Kag sa number 1, may pagsaka pagid sa bill sa kuryente sa bulan sang Hulyo. Dugang nga 20 sentimos nga saka sa bilis ng kuryente ang ginapaabot sa July nga billing. Ginsiling ni Neil Parcon, Vice President for Corporate Energy Sourcing and Regulatory Affairs ng Prime Electric Holdings Incorporated. Kuntani, 1 peso and 70 centavos per kilowatt hour nga patuman nga saka. Pero kaysang June lamang nga billing nagpatuman na sang 2 pesos and 46 centavos per kilowatt hour nga saka, luyag nila nga pahat-pahaton sa masunod nga anong kabulan ang pagpatuman sang bag-o na naman nga saka. Rason nga mangin 20 sentimos lang anay ang power rate increase. Gani, gikan sa 13 pesos and 84 centavos per kilowatt hour nga residential rate, mangin 14 pesos 0.04 na. Pathag niya ang saka sang bilis ng kuryente sa wholesale electric spot market o kun WESM, gikan sa 10 pesos karon 18 pesos na. Sila magahinyo sang approval sang Energy Regulatory Commission kag sang Independent Market Operator sang WESM o kun IMOP sang ilang nga pag-defer sang 8 pesos nga saka para mahatagan manligwa ang mga konsumidor sa tunga sang pagsaka sang power rates subong. Anaso mga 1 peso and 70 centavos nga saka ang blended generation cost na kag nagatumod sa epekto sang costs sa bulan lamang sang Hulyo. Dugang pa ni Parcon, pagkatapos ng July, ginapaabot nila ang pagnubo naman sa bilis ng kuryente, bangod tigayon na nakabalik operate ang Panay Energy Development Corporation Unit 3, isa sa 3 ka mga power generators nga sadto na bag down. Ginapaabot man nila ang pagnubo sa presyo sa WESM, bisan pa nga hindi pa sa level sang presyo hanay sini sadto. Isa ka power forum ang ginpatigayon Lunes ang aga sa tunga sang gina-eksperyensya nga yellow and red alert conditions karon sa Visayas. So that's 8 pesos increase in WESM, but that's just a portion of our total purchases. When you blend it with our other generation suppliers, like the bilateral agreements, no, the effect is around 1 peso and 70 centavos. No? But we knew that the consumers have already been reeling from the increase of the previous month. So we deemed that I think it's high time to ask for ERC to approve our request for a deferment over the next 6 months, the increase of 8 pesos. And the resulting increase in our blended rate will only be around 20 centavos, no? Subject to approval by the ERC and by the IMOP, who is the operator of the WESM.